Sa number 2 syudad sa Bacolod ang nagpagwa sang Unified Travel Guidelines para sa mga magapadulong sa Bacolod sa gwa sang Western Visayas. Ginalauman nga ini ang magapahugot o kung mas magapahugot sa pagbantay sa Bacolod kontra COVID-19. Yaring report ni Martigo. Nagpagwa na si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sang executive order nga nagaligwat sang travel guidelines sang mga magapadulong sa syudad gikan sa gwa sang Western Visayas. Hindi na kinahanglan pa nga magpaidalom sa swab test kag 14-day quarantine sa government facility ang mga nagapinauli nga locally stranded individuals o kon LSI sa Bacolod. Kinahanglan na lamang sang negative RT-PCR test nga ginkuha sa sulod sang 3 ka adlaw antes sang petsa sa pagpauli sa syudad. Dugang man nga mga requirements ang Travel Authority, medical certificate kag barangay clearance gikan sa lugar nga ginhalinan o kon place of origin. Kinahanglan man magkuha sang backtrack ID kag online health declaration form gikan sa syudad sang Bacolod. Mayara man dapat sang letter of coordination nga sarang makuha gikan sa opisina ni Councilor Cindy Rojas. Kasubong man ang mga requirements para sa mga luyag lang maglagaw o kung magbakasyon sa Bacolod, magluwas lamang sang letter of coordination. Pero duga nga requirement ang travel itinerary sa Bacolod, accommodation, round trip kag iban nga details. Sa mga returning residents naman gikan sa mga pungsod nga mayara sang bag-o nga strain sang COVID-19, magluwas sa negative RT-PCR test result, backtrack ID kag online health declaration form, kinahanglan man sang certificate of completion sang 40-day quarantine sa Manila. Pag abot nila sa Bacolod, may dugang pagid nga 7 ka adlaw nga home quarantine. Para naman sa returning OFW kag returning Filipinos, magluwas ang backtrack ID kag online health declaration form, kinahanglan nila mag-coordinate sa OWA o kon DFA antes sila magpauli sa Bacolod. Suno sa Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon, mas hugot ang ini nga bag-o nga travel guidelines bangod antes makasulod sa Bacolod ang isa ka persona, may negatibo na siya nga resulta. So at least guarantee kita nga talanta nga travelers gikan sa amo ni mga probinsya sa sang Western Visayas, negatibo na sila nga daan niya sa ila RT-PCR bago sila magsulod diri sa ato sa syudad sang Bacolod. Ang tanan nga mag-abot sa Bacolod ang kinahanglan nga mag-coordinate sa ila tagsa ka mga barangay agud nga ma-monitor ang ila home quarantine sang mga expanded barangay health emergency response teams. Martigo para sa Digicast Negros.